industry. Okay, Doc, why is it nga nagapasulod pa kita di sang una sang mga karni from other provinces? Kay daw sufficiente man kita sa supply nga bisan why kita naga-import sa iban abi nga mga kaprobinsyahanan ang aton nga supply daw sufficiente man niya para sa probinsya. Oo, ang aton nga supply diri sa province sufficient kita, so plus mangani kita when it comes sa baboy, no? Oo. Oo, kay tungod nga number one kita when it comes sa backyard sa baboy na sa whole Philippines na nga record sa Philippine Statistics Authority, no? Mhm. Because ini sa programa sa aton na pinalangga nga gobernador sa genetic improvement program, no, nga nagahatag kita manami nga rasas sang baboy. That's why nami ang aton nga genetics, no, na dasig ang pagpadamo naton kag ginasuportaran gid naton ang aton nga mga hog raisers. That's why amo ni ang aton nga ginatinguan gid nga hindi kita masudlan diri sang ESF kay ang aton nga 6 billion swine industry maapektuhan kung ari na diri ang ESF sa aton. Oo. That's why nakita naton na Bombo Daniel nga very supportive man ang local chief executives, no? Kay kada banwan ni may mga task force, no? Nagabulig sa province nga ang mga shorelines naton ni ka mga mini ports nga isituate na nila nga may nagabantay gid, no? Aha. So amo na nga until now we are free kag hoping nga magiging free, no? Nga hindi ta gid masudlan. Okay. Doc, sa nagligad nga bulan sa December, may na-notice bala kuya nga mga van bala ni refrigerated van. Ang iban ganito sa iban pati nga Rio naghalin, nga daw dra nagaagi sa ambot ko naka familiar ka na sa dalan. Dra bala sa may Murcia, may highway sa Murcia going to Kansilayan nga ang lusot niya ganina la Carlota. May ara na dra alagyan nga maliko ka sa barangay dam site kag maagi Oo. sa Philrice, lusot sa Filisa. Sa nagligad nga bulan do kadamo sang van nga nagaagi dira kag hambal nila ice lang kunong dala nila. Basi balakon mga sa dintolin nga mga probinsya tong karne nila, Doc. Kay balani mo dira sa Murcia may dressing plants na dira, no? Okay. So duwa may dressing plants na dira. So nakakuha na sila sa ilang mga dressed chicken, no? Mhm. Kay tungod na may dressing plant dira. Plus ara da kagid ang farm, isa ka farm dira, no? Hog farm nga may iyaman nga slaughterhouse, no? Okay. So dapat nakasulod gid man ang product sa refrigerated one kay requirement na siya. Oo. So ang van na iya accredited na iya sa National Meat Inspection Service, no? So ang tanan nga van actually nga nagaagi diri sa Banago pag-abot na iya, actually, na-check na natin kay may, kita mo, may inspector kita dira kung may mga clearances na. So, ginasituate natin na may clearance na ang pagsulod nila kung pagguwa. May mga dokumento. Okay, ang ato man lang nga baning ang pasulod, no? Ang pagguwa, why man gasigi-sige kita pagguwa sa nga karne, Doc? Actually, nagapagawa kita, no? Pero dapat may mga complete documents man, no? Kay kada puerto, may nagabantay nga tao ang Bureau of Animal Industry. So, ginasituate man nila na ang movement sa commodities may complete man nga document. So, ang nagagawa diri sa aton actually, may nagasulod na dressed chicken, may nagagawa man nga dressed chicken, no? Kag may nagagawa man nga, nga iban nga product, no? Pero sa aton nga baboy kag baka kag karabaw, kalabanan gid ya kag almost 100% nga nagagawa diri sa aton is kanang live, no? So ginakuha na nila veterinary health certificate, no? Pero may part nga sang baboy naton nga gina-slaughter sa Sagay City nga ginadala nila sa may Cebu. So proper documented man na siya. Why hindi pa naton niya hindi pa naton forecast kung until when ang banning, Doc, base sa kung ano ang update subong daw imbes nga do na contain do naglala pagigyan
Amo gani nga tulolbaan gid Bumbo Daniel kay tungod nga gina-expect naton nga atong case sa uton hasta lang sa uton pero Oo. naglapta na gid no. So ang advice nga if provinces magbiho na lang nga to protect our own province no. Kay tungod nga hindi na nila napugdan kay tungod nga damo biyahero Mhm. nga nagadala gid sa mga prohibited items like mga baboy nga hilaw, chorizo, tusino, no? Kaysa nabalaan naton ang virus masyado gid ni ka mabaskog, no? Hindi mo siya dali-dali mapatay, no? Bisan sa ham, makastay sa ham 180 days. Aha. Bisan sa mga cook nga mga ano ni mga litson kung hindi totally cook ang sa sulod, makastay siya mga 300 days kung hindi Aha. mo makaon dahil ibutang mo sa freezer, mas namian pa din ang virus, no? So most sa mamugani ng virus nagastay pa 1,000 days, no? So equivalent sa pila na Grabe, subay no? sa 2 ka tuig, no? O 3 ka tuig. So amo na siya ka kwansang virus. So Oo. ang matabo sina, for example, ang i-cite ko nga example, ang sa Guimaras, no? Nagdala lang sang chorizo. So napituhan ang 2 ka LGU sa Guimaras because Oo. of the chorizo kang tusino. That's why hindi sila maningala diri sa Bridco kag Banango nga ginaisa-isa din naton kay bisan isa lang na ka gramo nga item nga madala niya kag kung may dala na siya nga virus kag mapakaon niya sa iya nga baboy, ma-wipe out gid ang iya nga baboyan Ah. ukod ang baboy within sa iya nga area. Amo gani na gali nga gasili sila sobra man ka istrikto ang probinsya nga bisan ang mga naluto na nga daan nga baboy nga alin sa Iloilo para kadto di sa Bacolod gina-confiscate pa. Oo. Yes, kay Sir Bumbo Daniel, abi nimo, maka 1 hour and a half na lutuay sang baboy, hindi pa mapatay ang virus. Mm. Amo na siya ka ng virus. Di karon kay mahilig sa nga daan magpakaon sang aton na leftovers ang aton nga pagkaon sa baboy. So Mm. amo gid ang kalabanan nga nagalapta ang virus, no? Oo. Kaya ang virus pwede katapik sa aton nga lawas, pwede katapik sa aton nga sinilas. Pero mostly ara gid sa baboy nga product. Aha. That's why nga stricto with kita. Okay, sige. Dok, salamat gid si mong oras kag mayong udto sa liwat. Oh, mayong udto man Bumbo Daniel, kag thank you very much for inviting me. Si Dr. Placida Limana, ang aton nga provincial veterinarian, na nagatag sang update sa sining aton nga monitoring sa pagsulod sa mga karne sang baboy, bakag karbaw dira kag subong man sa mga manok. May sufficiente kita nga supply, wa isang nga problema kung wa isa may magsulod. Kaya nagapagwa pa gani kita sa mga karne mo. So sa tanan nga mga LGU kinahanglan na may ara sang participation sini nga aton gid siguruhon nga wala si may makasulod kay once nga may magsulod hindi man niya makahalit sa aton directly sa tawo pero makahalit ini sa aton mga sagod nga mga baboy ti kaluluoy ang aton nga breeder magkala wipe out na ng ilang nga mga baboy dati ano na lang karon ang matabo. 3 minutos ang nabilin ka mga dagat kita sa tagna nga launa sa piya kalinya si Bumbo Cherry Gray Santillan sa paghatag sang award, no? Okay na siya. Okay, sa aton nga winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo. Bumbo Ching, please come in. Yes, Bambodan, live kita diri subong sa Studio B. Kung sa diin kaupod naton ang ikadua nga daog subong nga day 1 week 7 sang aton nga 1-2 Panalo Part 21 Bambodan. So kaupod naton diri subong si Ma'am Melanie Amar sang Hacienda Rosario, Barangay Granada, Bambodan. So ang iya nga proof of purchase is ang Nescafe. So ma'am, diri ma'am. Mayong hapon, ma'am. Mayong to. So paano mo ma'am nabalaan nga ikaw ang nagdaog subong nga adlaw? Batian ko sa ako nga ulubrahan nga paglawag ni Bumudan nga Hacienda Rosario. Pagkabaste ko nga Hacienda Rosario, nagtumbo na ako kaya ako lagi nagpasako sa amon. So ma'am, ano Tiyan niya gid, ha? Dalang na uto daw. Kaway audio. Okay.
Bumbuching, dali lang kay daw way gasulod ang audio dire. Oh. Bumbukim. Way nagasulod ang audio ni Bumbuching. On minuto ang nabilin ka magadangat kita sa tag na ngalauna ba umay lang kay nabatian niya gid. Ginlawag gid kuno ni Bumbudan. Nag-listener gid sa Bumbo. No, ginlawag ang iyang ngalan aton nga second winner. Hingagaw siya dayong kadto diri may ubra pa ni siya nagka uniform pa ni siya. No, kay maobra pa ni. Balikan nato si Bumbuching, no? Iliw ko to abi. Kay maubra pa di ang nasamit nga winner. Sa ibang drang wala pa kadaog, himo na kamo sa madamong mga entries, the more entries you send, the more chances of winning. Sa aton nga 1 to Panalo Part 21 promo. Araw-araw baldi-balding pa premyo na may kasiyahan pa. No, 6 million na total prizes ang ipanghatag. Kati sa sining 6 million na total prizes nabuhina na ini kay ti sige-sige nang aton niya patag sa nga premyo sa nagligat pa yang tuig. Kag until now, ang aton nga pagpangatag sang premyo nga cash katag 500 pesos para sa lucky winner. Kag ang worth 500 pesos man nga gift pack. Okay, sa piya linya, balikan nato si Bumbuching. Bumbuching, please come back. Okay, sige. So, tiya mo ni, Banwa, no? Balikan ta dugay-dugay. Si Bumbuching Santillan. Ang ato ng panugyan para sa ato nga mga tagpalasakop nga damuan nyo ginang inyong mga entries. May arap ang wala ka gidaog. Halin sa paggasugod until now. Pero siling ko, don't worry, hindi magkabalaka kay basi sa dason ka pa yung draw or sa grand draw, hindi nato mapaktan ang kapalaran. No? Hindi nato mapaktan ang palabuton. O basi pa balang sa sunod nga simana, ikaw na ang winner. Okay, sa aton nga 1 to Panalo Part 21 na promo. So, balikan naton na dugay-dugay, no? Balikan naton si Bumbuching sa piyak linya sa paghatag na sa nga premyo sa aton nga lucky winner, ikaduha nga winner sa subong adlaw. Bumbuching, please come back. Yes, Ma'am Badante, nagabalik kita diri liwat sa Studio B. Kung sa diin kaupod naton si Ma'am Melanie Amar. So, Ma'am, kabilog imo nga nagagin panghulog nga mga proof of purchase sa mga boxes naton. Mga 400 gid kabilog. Di ikaw lang na di mo gin pangwaang imo nga mga Nescafe, Ma'am. Ang sa akong ginang bransa sa Pusten, ay may sampling, yung pangayo ko sila habutan nilang basura. Yung pangayo ko sila kasi kung gamiton ko hiulog ko. Bate, Bambada, no? Kaswerte gid kay Ma'am Melanie. So, ano gani obrata, Ma'am? Sa laundry, sa Agustin. Sa laundry San Agustin. So, ready ka na ba naman magbaton sa 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack? Ready, good. Ready gid umlad na ang kamot naton, Ma'am. Una nga hatag. 100. Ika-2. 200. Ika-3. 300. Ika-4. 400. Ika-5. 500. 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack. So, Ma'am, pag-anuhon mo ang 500 pesos cash? Idugang magid bakal sang purchase para sa Grand Draw. Wow, para nagidya sa Grand Draw. Bambada, ready cute. nagidya si Ma'am Melanie sa Grand Draw. So, Ma'am, magpasalamat kita sa Bombo Radio Bacolod kag Star FM. Thank you. Unas kay Lord nga nakadaog ko sa ining first time nga nagdaog kag sa Bombo Radio kag sa kinpayoan ko sang pro purchase. Thank you gid sa kag sa upod ko nabulig sa ako. So, Ma'am, mag-imbitar kita sa mga tagpalamati para nga sila magdaog man sa dason. Kamo man nagali sa tagamo na nang intraman kamo pareho sa akon kay basi magdaog man kamo. So, Ma'am, congratulations liwat Ma'am Melanie. So, ano oras mo balik sa obran? 1 PM. 1 PM. So, Bambadan, makahingagaw pag si Ma'am Melanie balik sa iyang obrahan, Bambadan. Sige. So, Ma'am, thank you again. So, Bambadan, wala nagauntat ang aton nga paghatagay sang premyo, no? Te magabaton man si thank you so much, Ma'am Melanie. Bambadan, na may araman kita diri subong sang winner. Ang winner naman niya subong Bambadan ang una nga nagdaog subong nga adlaw. So, kaupod naton diri subong Bambadan si Ma'am Elsa Labrador sang Alunan Yulo Extension, Barangay 35,
sa syudad sang Bacolod. So kaina ini siya sang aga na lawagan bambadan kag ang iya nga proof of purchase is ang Nescafe man. So Ma'am Elsa, mayong hapon? May hapon man. Mayong hapon. So paano mo ma'am nabalaan nga ikaw ang nagdaog subong adlaw? Ginabalang ko sa tupad balay ko kay kapamati sa bumbo kay wala ko ya radyo mo. Sige pag-abot ko halin sa Central Market ug makal sa ngakon nga bulong. Ginabalang ko dali mo ko din kadto eh. Wow, teo. Ano ang pangalang nga buhian mo ma'am? Nagapang entry mo ko pagbantay sa apo ko sa balay. Okay, to ma'am, ready ka na magbaton sa 500 pesos. Cash kag 500 pesos worth of gift pack. Pila na gani mo edad, ma'am? 59. 59. Ba isa na lang katuig, mangin pensioner na si ma'am. So ma'am, yung mulad ang aton nga kamot. Una nga hatag. 100. Ikaduha. 200. Ikatatlo. 300. Ikaapat. 400. Ikalima. 500 500. pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack. So, Ma'am Elsa, paganoon ang 500 pesos cash? Inugbakal ni ma'am sang extra nga bulong ko kay may maintenance ko. Ano yung maintenance ma'am para sa ano? Sa sugar. Sugar. So, dapat i-maintain. Yun nga mangin, aga stable. So, ma'am, magpasalamat kita sa Bombo Radio Bacolod kag Star FM. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio kay sa Star FM. Kay nagdaog ako, dako na nga bulig sa akon. Madamo gid nga salamat. So, ma'am, mag-imbitar kita sa aton mga tagpalamati nga sila mag-intraman. Asa tanan gani nga nagapalamati, gusto ko mag-intraman kamo sa Bombo sa sang 1-2 panalo. Agod nga magdaog man kamo pareha sa akon. Yes, so Bambadan. Madamo gid nga salamat. Thank you so much, ma'am. Congratulations. So, Bambadan, nabato na ni Ma'am Elsa ang 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack. So, Bambadan, live diri sa Studio B. Ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Cherry Grace Santillan. 6 minutos ang nakaligad sa takna nga launa. Magabalik kita pagkaligad lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan
man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman ka jutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini
ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Bumbuhan ay sa 15 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Balikan natin si Bumbo Chirig Grace Santillan. May arasang update mga kabiyanan or may tingog no na ni Colonel Michael Samson, ang commanding general o commanding officer sa 303rd Infantry Brigade. May kagtana sa sining inkwentro nga nagaluntad sining aga no. At least may ara na sang statement no ang brigade commander. Importante ni abi mo nga kinahanglan may ara gid rin sa statement. Kay running story ni siya. Sa balita lagi natawag ni running story. Amo ning gisa hindi maintindihan sa aton mga netizens nga pag post sa Facebook sang balita masin niya hindi man kumpleto ay panisang nga mo ni do ay klaro aw. Ti kay running story mo. Pag-post ng balita subong, santo lang na sa subong available nga data, sa available nga information. So, kay running siya, pagkadaso na niya nga mga after 30 minutes, mayroon naman sa sunod nga update naman sa una nga gin-post. No? Ang iban nga mga netizens daw pamatyagan ko daw, pertigid ka alam. No? O, dahil ka-comment sang kuhan nga, amuni dapat, amuni. Dapat naintindihan nyo ang ginatawag nga running story. No? Kag kung magsiling abi nga gusto nyo nga mabasahan, nga mabatian ng kumplito nga detalye, hindi nyo na mabatian nga, hindi nyo na mabatian gilayon. Kung gusto nyo, pabuwasan nyo kay para nga kumplito na gid. Ti mapasugot ka mo nga, buwas pa ninyo pamatian. Kay may ara sang mga report subong. Kundi, ano na to, sige-sige na to ng pagpamati, kaya sige-sige na ito na pagbasa para may balo natin ang dalagan sang istorya sang balita. Yari ang report, Bumbo Cheng. Please come in. Bambadan ate update sa nagluntad nga enkwentro sa may sitio Liko, Barangay Carabalan, siyudad sang Ilomaylan, Negros Occidental. Subali may isa to katapo sang New People's Army nga ayara sa hanay sang Central Negros 2 na patay Bambadan. So wala pa ini sang identity o kung unidentified pa ining NPA nga na patay Bambadan sa enkwentro nga nagluntad sa tunga sang 94th Infantry Battalion kag ini nga Central Negros 2. So nakumpiskar o kung nakitaan sa encounter site Bambadan ang M14 na rifle, M4, duwa ka M16, duha ka M79 grenade launcher, isa ka rifle grenade, isa ka ang ilang flag, NPA flag, personal belongings, mga submerged documents ang Bambadan.
So sa karon padayon sa gihapon ang pursuit operation sa 94th Infantry Battalion para sa mga nabilin pa nga mga NPA sa ining sitio. Ako nasa sitio Maliko-Liko. So ining sitio Maliko-Liko Bambadan, ini siya ay ang remote area na sa bahin sa Himamaylan City Bambadan. So sa karon padayon ongoing sa gihapon ang pursuit operation nga ginahimo sa aton nga mga militar Bambadan. So Bambadan yari balatian naton ang pahayagikan kay Colonel Michael Samson, ang head sang 303rd Infantry Brigade. Kaya kagina sang aga, Sheriff, may encounter sa sitio Maliko-Liko, Barangay Rabalan, Himamaylan. Suspected na 10 NPAs sa forested area, members ng Central Negros 2. And ang results ng aton enkwentro ay may isa ka NPA nga napatay na hindi pa nato na-identify. Kaya ito pa sa babaw, iba pa naugon pa naton. And may isa ka M14 rifle, isa ka M4, duha ka M16 rifle, isa ka M79 grenade launcher, kag isa ka rifle grenade, along with NPA flag, personal belongings, and subversive documents. Ang aton 94th Infantry Battalion ay kapursu pa sa mga aton nga sa mga remaining nga mga members ng NPA sa bukid. So, kagina lang sir ang enkwentro, sir, 6:30. Sir, mga ano oras na tapos, sir, o ano kadugayon, sir? More or less 15 minutes of encounter siguro. And this came from an information from local residents regarding the presence of the armed group. So, sa karon, sir, wala naman, sir, isang enkwentro, sir, mag-alunta dito, sir? Sa ngayon, ang enkwentro wala, but ang pursuit operation ay still ongoing. Wala man, sir, may nag-evacuate sa lugar? Sa kabukiran ini, remote area, wala pa man reported. Mga 5 minutes lang, Cherry, ang encounter. So Bambadan natin mga 5 ka minutos nagdugay ining enkwentro. Yes, Bambadan, 6:30 AM ini Ginuras gasugod. nga linup kanay. Mayo ko ni makalaubos ang bala. Yes, sa sakto ged Bambadan, amo to ang mga ni-recover Bambadan sa bahin sang NPA, kag isa ang napatay sa katapos sa NPA Central Negros 2, kag wala naman may nasamaran sa katapos sang 94th Infantry Battalion Bambadan. Sige. Bambadan na report gikan sa patrol, ini si Bombo Cherry Grace Antillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Cherry Grace Antillan. Ti amo na saka sir, kay Colonel Michael Samson. Di kundi kanami lang kay may arak sang statement ginapagwa. Kaya bumalani ginahulat sa ato ng mga tagpalamati. Ang confirmation coming from the commander, from the commanding officer sa 303rd Infantry Brigade. 21 minutos ay nakaligad sa tanglang alauna. Diri sa ito na pagpagalagad sa platuntunan na Bumbo Hanay sa auto this time. Kung natin ang report ni Bumbo Ann Sindol Sorilia. May interview, may press conference gina patawag kagina si Mayor Albi Benitez. Ini may kantanan sa iya sining biyahe padulong sa China. Ang pag-abot na rather, gikan sa China sa pag-upod sa aton nga presidente. Isa siya sa delegation nagpadulong sa China. Kag nag-side trip pagit sa Baguio City. Kag ano ayan ang mga maayong nga balita. Sa aton nga city mayor siya nga pag-abot diri sa Bacolod kag pagbalik na sa trabaho. Kuha naton ang report upod kay Bumbo Ann Sindol Sorilia sa piyak nga linya. Bumbo Ann, please come in. Sa pagbalik diri ni Mayor Albi Benitez sa may syudad sa Bacolod, halin sa duha niya ka mga biyahe. Una, sa luwasang pungsod sa tong January 3, Bombodan sa nag-leave na siya kay nag-upod siya sa kay President Bongbong Marcos nga magpadulong dito iya sa may pungsod China agod nga magpatigayon sa state visit.
So ang hambal iya sang alkalde sang syudad sa Bacolod nga mas maayo nga nakaupod siya dito kay may mga kaayuhan man nga natuga, especially ang mga nahinun-anon niya nga mga investors dito iya sa China nga mag-invest man particularly diya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Kag bumudan suro sa iya mas maayo na iya nga mga investors mas bilanon mo nga that like amba niya hindi lang iya balang like, makato sila diri sa Bacolod batukod sila mga malls or nano dira pero mas marami gidya nga inang may mga construction gidya bala may mga opportunities nga invest na sila diri nga makaganar gid kag makabulig sa employment sa aton iya nga mga kauturan kag in fact why niya man dugang bombodan gid patpat gid pero hambal niya payara na to siya sa sibilanon nga investor and subong man tinasibilanunan Manila ang railway bala bombodan kung feasible man na diriya sa aton may syudad sa Bacolod. So hambal niya ti feasible man ang railway system posible man nga ibalik no kag mapatukod diriya sa aton ma-include dira ang syudad sa Bacolod. And then aside from that, bombodan before naton padulungan ang iya sini kay pagbalik niya nagpadulong sila dayon sa Baguio City kamakian tabalaan ay bombodan ang nangin kamahin sang outcome sang trip sang alkalde sa syudad sa Bacolod sa pagpadulong niya dito sa may pungsod China. Kaya dako na kilala mga vlog ko ng mga Chinese companies that are willing to invest in the Philippines. So it's just a matter of matching ang ilang mga needs sa kung anong ari di sa atin sa Bacolod and then we'll have more investors. Ang mga ginapangita tayo, I told the City Council and Vice Mayor Elcid, let's look for jobs that, or look for investment that magsulod ganito sila ang kwarta gabilin di. No? Unlike other development, for example, no? Utang ka mall, so good, may investment. But the next couple of years, no? Ang imo nga ginabayad na for rental and all those things will go somewhere else. No, we don't know whether it will stay in Bacolod or it will go somewhere else for another mall development. But if it is the investment that comes in on a regular basis, nga gasulod di kag kapabilin di sa Bacolod, amo na ang mga investment nga ginapangitan natin. Yes, in fact, isa sa mga in-touch naton nga idea or concept. So, siling ganin nila, there's a lot of benefit for rail, aside from passenger, ang cargo gid ka benefit. The chairman, I met the chairman, we had a brief discussion, and siling nila, they were supposed to come here last year, but wala sila kakadto, but I think they will schedule it, hindi ko nga magtala, by next month, they will be here. Ano pala na siya, let's wait for them to come here and then we'll be able to discuss. Oh, bumbuan. Mm-hmm. So bumbudan na batiyan naton ang alkalde ang syudad sa Bacolod, si Mayor Albi Benitez sa pagpadulong niya naman sa may Baguio City upod si Congressman Greg Gasataya kag iban pa nga mga opisyales sa syudad sa Bacolod sa City Council abi tanan to si Vice Mayor Elcid Pamilyaran kag miyembro sa City Council. Bumbudan ang gintunaan naman to nila ang isa ang Baguio City nag-implement bala sa iban man nga along with sa iban nga mga lugar sa pungsod Pilipinas sining smart city bala bumbudan mayara sang Smart City Command Center. So isa actively ang nila ang Baguio City diri bumbudan. So nagsibilanon sila with Mayor Benjamin Magalong paano nila na-implementar ning Smart City Command Center ay sa pag-research naton bumbudan gina-inaugurate na siya sang 2021 and 200 million pesos ni Bombodan ang gin-fund halin sa Office of the President para sining Smart City. Ang pinakatinutuyo diri suno man gani sa kay Mayor Benjamin Magalong sang Baguio City ay ning command center uses state of the art ginagamit diri ang technology nga revolutionize kung paano mag-manage ang sang critical assets, increase capacity, agod ma-prevent kag mag-respond sa mga emergencies. Dati gay bala Bombodan syempre kay na siya mo inablang ang technology mo bala Bombodan nga ginagamit mas high-tech
So mas easier, mas faster. So amo man ang luyag man nga i-implement nato diri sa may syudad sa Bacolod. So ginatun-an ina siya kay isa lang man na ang ang ginabasihan sina Bombodan. So posible himuon man na sa aton diri sa may syudad sa Bacolod. Gintan-aw man to kani ilang mga merkado to sa Baguio City, Bombodan. No, pamatian naton liwat si Mayor Albi Benitez. Okay. Sige, oo daw. Daw alang-alang di si Albi Benitez siguro bumbuan. Oo, so amo na Bombodano, duhani ka mga trips ng alkalde, isa local, nagpadulong siya sa Baguio City, ang isa naman international, nagpadulong siya sa may Pongso, China. So back to normal na siya Bombodan, kay lagi natubang naman to kaning mga pila sa mga concerns sa government center, sa mga market vendors, kay iban bala Bombodan, waiga pwesto sa sulod, nasagwat sila, no, syempre gina-confiscate ng ila, sining mga mga baligya. Pero rebalawanta, illegal man gina ako magbarigya sa mga sidewalk mo. Kay active nga daan, subong Bombodan, ang city legal sa pag-implement, bala sa pag-enforce sang kung illegally nagabarigya ka or nagabutang ka sang imo sa niiyang mga structures. No? So aga pa, ginatubang na to kay ina ang mga ang mga vendors no sa merkado, especially no specifically sa Libertad Public Market. So, Bombo Daniel, amo ni so far. Ang update report nato ni madulong para sa pagpangalagad sang bombohanay sa Udto, ini si Bombo and Sindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid bumbuan Sindol Sorilla, report gikan sa Bacolod City Government Center. Now, ang pagpadulong ni Mayor Albi Benitez dito sa China kag subong man sa Baguio City. 30 minutos na banwa nagligid sa tagna nga una magabalik kita pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
gatas. Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang Pabalik naman kami sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbuanay. So to this time ko ang report ni Bumbo Carla May Defensor. Ay may kanalan si Saka Biclar accident nga nagalunta dito sa Banwa sa Murcia. No, sa din na pick up mungguan sang motor. Sige. So ko nato ang update sini sa report ni Bumbo Carla May Defensor. 35 minutos ang nakaligat sa ng alauna. Daway gid sa may nagasabat sa Bureau of Jail Management and Penology. May kanta na sa sini isa ka miyembro sang BGMP nga na-assign dira sa Handumanan nga dakop dito sa may Panay. Pag dungka niya dito sa Dumangas to, ginakasaang operation, nabaklan gid sang armas luthang. Ini nagpakatubang sang kaso nga gun running. Ang isa ka miyembro sang Jail Management and Penology, nga na-assign sa Handumanan, tiduway sa may ginatawagan, duway sa may nagasabat. Dapat magatag man sang pahayag si diri ang ilang pamunuan kung anong sistema ni. Sige, pero pakunatala na, no? Tinguan na makakuha sang update sa sining jailer nga ginakusaran sa CIDG sa kaso nga gun running. Kung na yung report ni Bumbo Carla, may kantanan sa sining aksidente nga naglunta dito sa Banwa sa Murcia. Bumbo Carla, please come in. Sa Bombadan, isa patay sa nagaluntad nga aksidente sa may barangay Salvacion na Banwa sa Murcia kagabi Bombadan. Susunod kay Police Senior Master Sergeant Ryan Bandola Bombadan ang involvado na truck isa na ang Toyota Hilux na ginadrabig ni Ricky de los Santos 34 anyos taga Camarines Sur ang ginadala ini dyan Michael Joaquin Barbon Bombodan 17 anyos na taga Purok Kapiningban San Miguel Murcia Negros Occidental Bombodan. So travel ini upon the travel opposite direction Bombodan ang duwa ka mga salakyan. So pag nag-out sa curve line sa Barangay Salvacion, ang motor nag-overlap sa lane kag accidentally nga nakabunggo sa Toyota Hilux nga approaching Bombodan. So nakaangkon sa injuries ang driver sa nangyari nga angka si Aaron Sarabia din sa gayon din padulungan ini sa MDRMO sa Murcia Bombodan so din pala ini sa hospital for treatment. So galing kay ang driver sa single nga motor is dead on arrival Bombodan tagang angkas nakaangkon sa serious injury. So sa information nga nakuha sa kapulisan sa pamilya sa sakay sa motorsiklo Bombodan, gikan ini sila sa ila sini nga tuluyan. Kapag ini sila nakainom na, kaging tunggan pa ini sila nga maglakat Bombodan, galing kay tungod nga paghalin sini sa ila sini nga mga kaupdanan, sige ngayon man nga naglakat man ini ang duwa Bombodan sa muna to, nag-overlap ang ila sini nga nag-overlap ini nga motor, kaya munong resulta sa magluntad ng aksidente Bombodan. So Bombodan, pamatihan dala nato na pahayag gikan kay Police Senior Master Sergeant Ryan Bandola, investigator on case. So, ang ining insidente, ma'am, nagluntad kagabi sa may barangay Salvacion, ma'am, no? Murcia Negros Occidental. Na kung sa diin ang aton nga involvado nga mga salakyan sa Toyota Hilux nga ginadrive ni Ricky de los Santos, Habituela. No? 34 years old. Taga ano ni sa ma'am, taga
may daso Camarines Sur. No? Tapos ang iyang sugata amo ni si John Michael Joaquin Ibarbo, no, 17 years old, taga Puro Katilingban, Barangay San Miguel Morsa, Negros Occidental, na naga-drive sang Rusi TC 125 single motorcycle, ma'am. Bali ang duwa ma'am kasalakyan, no, naga-travel ni sa in opposite direction, no. Paglabot nila sa curve lane sang Barangay Salvacion, ang motor na Rusi, bali nag-overlap ni sa iyang na lane, kag na accidentally bump ya ang Toyota Hilux na approaching. So resulta nga nangin nag-sustain injuries ang driver sang motor, kag ang iya nga angkas nga ini nga si Aaron Sarabia na tupad yaman balay. So nagabot man ang aton nga MDRRMO, Murcia Health Unit, kag insigida gin dala sila sa CL, ma'am, no, for treatment. So unfortunately, no, ang driver sa motor na dead on arrival gid siya. Kagang iya sa pumupod ato pa dito medyo ano man serious man. So sir, ang pick up nga ni sir, di ini sila kontak pa kadto, sir? Or mapuli ni sila, ma'am, sa San Carlos. Company owned ang salakyan nila? Iya ka Leo Technology, ma'am. Bali iya sang Leo Company, ma'am. Leo Technology Company, ma'am. Okay. Sir, ano na subong sir ang status ni sa driver sa pick up, sir? Subong, ma'am, gin-hold siya namon for 18 hours reglementary period. Kung why man formal charges against sa iya within that period, so i-release na niya. Sa amon nga investigasyon, no, gin ato man dito mga markings. So angay ang pick up man siya kahalin sa iyang lane mo. Bali ang motor niya ang nag-agaw sa iyang linya. So moto nga nag head-on collision gid sila. So no man sa mga abyan nga ato man dito nag-shot sila kuno. Actually, yung pungganin sila nga hindi maglakad. Pinatalikod lang nila nga mga amigo man ng mga pod yung nagturipad pa Murcia. So, tiwa sila kalabot sa Murcia proper, mo ninadangka nila. Alin sila sa ila balay sa may San Miguel, ma'am. Siya sila. Actually, ma'am, with regards sa settlement, ari na disubong ang aton nga mga pamilya sang pamilya sang motor, tapos ari naman di ang manager sang company sang Leo Technology. Pumiling mo sila magipag-istorya, mama, kung ano mo ginang kastada sino. Bumukarla. Ano mo to, no? Ang Bumukarla. Yes, ma'am. Ang budlay pa sila diri kay ang nag-drive sa motor do 17 anyos lang. Ang magigamit bomba, no? Tuway pa na driver's license. Ang dadala sa motor 6 kilos bomba dead on arrival. Finish na. Sabi wala pa man ko na sa ina sinina surihan ay dadan wala pang desisyon kay tagay na ano pa lang papagod sa pamilya sang nagadala sa motorsiklo kag ang manager man sang isa pa pani bombadan. Sige. Giyasa bombadan na may report sa gikan sa patrol ni Bombo Carla Migas para sa pambansang radyo ng Pilipinas sa pagwag na kuwan sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Carla May Defensor. 41 minutos ang nakaligad sa taknang launa. Ginakulabos na kita banwasang oras. Okay, daligid lang kay tanaw naton kung makakuha kita na isang update no sa translasyon sa itim na Nazareno. No, makuha kita na isang dugang update gikan sa Bombo News Center. May kantanan sa siniyang kada tuig ni sa subong lang niliwat no nagprosesyon kay isang nagligad nga duha ka tuig wala iniging patigayon tungod sa pandemic nga ginatuga sang COVID-19. So sa subong tuig natigayon gid ang ining prosesyon sa itim na Nazareno. Kag makuha kita sang update gikan sa aton nga Bombo News Center. Ang sa Makati ay padayon sa karon ang pag-cover na sang aton nga Bombo News Center sa sining aktibidad.
sa nasabit yang kapistahan sa Black Nazarene. Okay, sige. 43 minutos mga kabayan na nakaligid sa tag ng alauna. This time, sa piyak linya si Bumbo Chill. Okay, sa kabilang linya, kuha na ito ng report gikan sa kay Bumbo Chill Impredo sa Bumbo News Center sa Makati. Bumbo Chill, please come in. Yes, Bombo Daniel, mga kabombo at Star Nation. Narito pa rin tayo ngayon sa Quiapo Church. Live tayo dito ngayon. At ang bilang nga ng mga tao o mga deboto na nagpuntahan na dito ay umabot na sa 228,650 total. At per 12 a.m. hanggang 1 p.m. yan ngayon. May nadagdag na 25,400 per hour. Ganon din sa Quirino Grandstand, meron tayong 121,930 na mga devotees. So ngayon, nagsisimula na yung misa. Ito, ongoing na yung misa. At marami pa rin mga deboto yung patuloy na nagpupuntahan dito ngayon at inaasahan pa na madadagdagan pa ito hanggang mamaya, Bombo Daniel. And meron ding report, as of kanina, may mga medical report dito na mayroong nahilo at may mga hypertension. 43 yung cases ng mga sa first aid. At yung mga nahilo, yung mga sumakit yung ulo, may 4 tayong na-record na gano'n. Sa ngayon, patuloy naman yung seguridad na ginagawa ng ating mga kapulisan bilang pagbabantay pa rin sa ating mga deboto na nagpupunta dito sa Quiapo Church sa kabila pa rin yan ng araw ng kapistahan ng Poong Itim na Nazareno. Bombo Daniel? Bombo Chel, compare to previous event, no? Prior sa pag-celebrate natin ngayon, kasi for 2 years parang walang prosesyon na nangyari. Compare yung dami ng tao, last time na mayroong prosesyon na sa ngayon, nagdubli ba yung dami or ganito rin kadami noon? Bombo Daniel, kung ikukumpara naman yung dati sa translasyon sa ngayon na pagpupugay o yung walk of faith, mas marami pa rin naman yung mga nagpuntahan noong translasyon at medyo magulo itong yung translasyon noon dahil bayahan talaga yung nangyayari. Dahil na rin din sa dun sa pagprosesyon ni Poong Itim na Nazareno. Ngayon kasi, medyo maayos ang lagay ng ating mga deboto, walang nagtutulakan, maayos ang mga pila, mga nakasuot ng face mask, talagang mapayapa yung generally peaceful yung record ng ating Manila Police District kasama ng mga ibang pulis dito sa Kamaynilaan. Sa dami naman ng tao, Bombo Daniel, madami din tao ngayon, totally, talagang umabot na ng 200,000 at hindi natin maikakailayan dahil nga makikita naman natin ngayon na patuloy pa rin at hindi nababawasan talaga, Bombo Daniel, parang paikot-ikot lang yung mga tao pero iba-iba na itong umaaten ngayon sa misa. Kasi kagabi yung report parang malapit lang sa 200,000 yata yung tao. Mga kahapon, kagabi parang mga around the 190 plus? Yes. Tama ka rin, Bombo Daniel. And ngayon nga, kung maririnig nyo sa aking background, ayan, ongoing pa rin yung misa at ating mga kapulisan ay naka-standby pa rin dito. Madami talaga sila nakapalibot kada station at binabantayan nila yung lagay ng kapaligiran, maging yung kalinisan dito, pati na rin yung mga lagay din ng ating mga deboto. Kumusta yung pagtalaga ng mga first aid responder diyan sa area? Yes, tama ka rin yan. Meron tayo mga first aid dito. Pinapangunahan pa rin yan ng Red Cross at ng Civil Defense Action Group o yung SIDAG. So sila yung mga nagbibigay ng first aid dito. Gaya nga ng sinabi ko kanina, may na-record na 4 na kaso ng mga nahilo, siguro sa init ng panahon. Pero maganda ang naging weather ng panahon dito, Bombo Daniel. Hindi umulan at maaraw pa rin yung lagay ng panahon. Dun sa mga first aid natin, nakaantabay lang sila. Sana naman, hindi naman nila pinagdadasal na may maidala doon na nasugatan dahil so far wala namang untoward incident na ganun nangyari. Okay, sige. Bombo Chel, thank you very much. Mula dito sa Quiapo, Manila, Bombo Chilimpido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Nabatian mga kabayan ng report gikan sa Bombo News Center, pagi sa kay Bombo Chill Impredo, sitwasyon sa misa ginapatigayon sa Silingamati niyon sa kapistahan ni
Black Nazarene. So mga around 200,000 plus ang tao nga nagdinugo karon. Kagabi mga around 190 plus pa lang to. So nadugangan pagid subong, nagdamo pagid, no? Kag compare sa nagligad nga aktibidad, subong daw in order, no? Daw ka plastado ang pagtigayon sa walk of faith, kag ining misa, no? Nga ongoing sa sila nga mga tilion. 12 minutos na nabilin, kag magadangan kita stag ng alas 2. Ginakulabos kita banwas ang oras diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhan na isodto. Of the name kita buwas, subot sa inyo Anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang
Vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa In Standard Time, 55 minutos na nakalipas sa takna nga launa sa hapon. Welcome diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang sa gihapon. Ini ang inyo alagad sa kahanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadaw sang Lunes, no, Petsa 9 na kita karon. Sa bulan sa Disyembre 2023, welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kamusta ang aton sini nga mga pinalangga nga mga tagplamati aton si Masuki. Sa mga nakatuni na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz 630 sa lilusoan sa inyo sinitag sa kamaradyo. Hello and good afternoon sa tanan nga mga suki nato, no? Nga nagapatuyom-tuyom, no? Nagapamati sa radyo. Kamusta ka mo dira man, no? Sa aton siniya nga mga dear listeners. Ara ka mo dira, nagapulo pa huway-huway, no? Sa inyo sinitag sa ka mga panimalay, mga kabombo, no?
nagapamati sa radyo sa 630 kHz si tatay kag si nanay, si Toto kag si Inday nga ara abi sa balay no kay wala pa abi naga-eskwela kay ti balik na ang iban sa pag-eskwela. Ang mga gulugagmay ti ara sa gyapon sa sulod sang balay no upod sa kay nanay kag kay tatay kag sa tanan nga ara dira sa sulod sang balay kis extended ang aton siniya nga pamilya kay pati si lola kay si lolo no ara iya sa aton sini nga luyo amo gina iya mga Filipinos mo close knit kita ya nga klase sang pamilya nga ang kun mahimo pa lang si nanay kag si tatay ta no ara sa aton nga luyo kay upod man sa aton si makabataan nga amo nang ila si mga lolo kag lola. That is why nga ti si lolo kag lola ya kabahin ina iya sang aton sini iya nga dako mga kabombo no remember si lolo kag si lola it's hindi sila nga ara gid man sa sulod sang balay kalabanan ara sa sulod sang balay no sa nadak-an ta nga balay ni nanay kag ni tatay ta pero kung kay isa ara man lang sila sa piyak mga kabombo no kay kita ya nga mga Filipinos kun may pwede pa lang ya of the night kita tanan no kung pwede pa lang ya maga of the night kita do kaangay na sa compound amo na yung aton siniya nga pagsinalayo kalabanan sa aton mga kabombo kung hindi gid man nga nagaano abi nagalayuanay no nagahilayuanay mga kabombo sa aton siniya nga mga dear listeners sa aton siniya nga masuki no kung kaisa ti nagahilayuanay gid man no kalabanan ti pasalamat kita ka ang Christmas kag New Year amo anangin alagyan para sa aton siniya nga pag inupdanay nagpalauli and thank you Lord kay nagtahaw-tahaw na ang pandemya no naghalug-halug na ang mga restrictions rason man nga ti nakapauli ang aton si pila ka mga miyembro sang pamilya. Samtang naga-enjoy kamo da, tigina-welcome ko kamo, labi naging sa aton siniya nga nagalantaw sa aton si Facebook Live. Hello, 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 and good afternoon. Sa mga nagalantaw man sa YouTube channel, no, sa DYWB Bombo Radio Bacolod, good afternoon man sa inyo. Welcome diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang sa gihapon din ang inyo alagad si Miss Jazz. By the way, sa sining hapon, no, may ara kita sang espesyal nga bisita, no, sa aton siniya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Ang aton sining espesyal nga bisita sa sining hapon, no, mangin kaupod naton pinaagi sa aton siniya nga special communications, no, pinaagi sa aton sining video call mga kabombo, no, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Kag by the way sa mga gusto dira nga magpadala sa ila sa mga kasaysayan no Bombo Harold na natabo sinadao itadlo nga lang Bombo Harold ang color ko kay daw lain ang yara sa tunga Bombo Harold no sa aton sining mga dear listeners sige sa aton si Masuki by the way sa nasiling ko na ganing aton sining pagpangagda no sa aton siniya nga mga kay wala man ni Bombo Harold problema no before so kindly no patadlong nga dira kay parang hilway kita sa kun anuman just read between the lines Bombo Harold okay sige so nga akong sini nga pagpangagda sa inyo mga kabombo sa aton sini mga dear listeners no ginaagda ko gid kamo no nga magpadala man sa inyo si makasaysayan may ara kamo dira sa mga hindi ninyo malipatan nga mga kasaysayan no labi na gid sa bag-o lang natapos sa tuig 2022 mga kabombo amo nang aton siniya nga pangagda sa inyo ang mga kasaysayan ninyo nga natabo sang nakaligad nga tuig 2022 mga kabombo no be it January, February, March and April, May, June, July, August, in September, October, November, December, ano man to, what particular month and what particular days of the said month, no? Sa inyo siniya nga mga naging eksperyensya sa nakaliga na tuig 2022. Sabay padala kamo
no agud nga makuha naton sa leksyon kay inspirasyon. Kung gusto niyo butangan man sang aton siniiya nga mga graphics, mga kabombo, mga pictures, no, sang hindi nyo gid malipatan sa aton siniiya nga mga palamati, sa aton si Masuki, lantaw, sa aton si mga viewers. That's it, Bombo Harold. You got it right. Sa aton siniiya nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, no? Just maintain it and we'll do fine. Hindi to amo Bombo Harold. Very good. Kaya makita ako pa diri ho. Akin lang lan na hiluway kita. Sige, yari anay ho antes pamansan tanan. By the way, standby ka mo kaysa nasilin ko na may ara kita sa espesyal nga bisita sa sininga hapon mga kabombo, no? Ang aton espesyal nga bisita nagpadala na diri sang sulat, no, gin-usher no sa aton sininga station manager Bombo Mary Divine Grace Quelio, no, ang aton siniiya nga mangin bisita sa sininga hapon from Ilagan, Isabela, mga kabombo. Kay nagpadala na di siya sa iya siniyang mensahe sa iya sininga panawagan si Ma'am Ruby Vizca Mansibang, no? Si Ma'am Ruby Vizca Mansibang, no, sa Ilagan, Isabela, mga kabombo, no? Ang nagpadala sang iya siniyang mensahe. No, nagaayo diri sa aton sa Bombo Radyo sa pagpanawagan, no, kay ang iya sininga tatay, ang iya sininga amay nga si Tatay Ricardo Barona Vizca, no, alias Carding, no, ang taga-diri, no, taga-diri sa may kasi manwa ko pa Barangay Maaw, Bago City, no, dira sa mga bagunhon, no, mga baguenyos dao ang aton siniiyang kasi manwa, no, bali amo ni siya yang amay ni Ruby Vizca Mansibang nga among aton siniiyang letter sender kag karon dugay-dugay amo ini aton sinimangin special nga bisita via our special communication mga kabombo live and directly kan dito sa ila sa may Ilagan, Isabela. Gapanuwagan siya kay ang iya sininga amay nga si Sir Ricardo Barona Vizca alias Carding ang dugay na nga wala nakapauli sa may Barangay Maaw, Bago City dira sa aton abi. He was only 14 years old mga kabombo, no? Sang naghalin, no? Imagine 14 katuig siya nga naghalin diri sa aton sininga probinsya dira sa may Maaw, Bago City. Sa mga taga Maaw dao abi pamati, basi kilala nyo ni, no? 14 years old, no? Naghalin si Tatay Ricardo Barona Vizca dira sa may Barangay Maaw, Bago City kag tubtob nga nagpadulong siya, no? Nagkadto siya sa Manila kag tubtob nga nakapangasawa siya sang taga Isabela na. Amo nang rason ko nga ang iya nga bata nga nagpadala diri sang panawagan ti hindi akabalo maghiligay nun. Kay ti dito na sila na bata, I'm sure, no? Si Ma'am Ruby Vizca Mansibang, dugay-dugay mo ang aton sining special guest, no? Dito na sila na bata sa may Ilagan, Isabela kay nakapangasawa ining si tatay niya nga si alias Carding, Tatay Carding, no? Sang taga Isabela, dito na sila nagpuyo. Kag sa karon si tatay niya Carding, 82 years old na, no? Kag gusto niya makita ang iya mga kauturan, kag iya nga mapamilya dira sa may syudad sang Bago, no, dira sa may specifically sa may Barangay Maaw, Bago City. Pero according sa kay manang Ruby o kung sa kay Ma'am Ruby siling niya nakapakig-angot naman sila, no, dira sa may Barangay Maaw. Pero wala na kuno, no, ginbase gilantaw sa statistics sa listahan, wala na sang may naga-apelyido nga Vizca, no, Vizca family nga nagatener dira sa may Maaw, Bago City. Siling ni Ma'am Ruby siya base bala sa iban nga lugar dira sa may Negros kung sa diin gid man amo nang rason nga ti nagsulat nagapanga isang bulig ining aton siniiyang mangin espesyal nga bisita sa siningapon si Ma'am Ruby Vizca Mansibang sa Ilagan, Isabela, mga kabombo, no? So aton ina nga himay-himayon ang iya siniiyang kasaysayan ni Tatay Carding, no? Ni Tatay Ricardo Barona Vizca alias Carding
kung ano ang ginhalinan, kung nga ang naghalin di siya, 14 years old pa lamang siya, nakapamanila na siya, tubtub nga napadpad dito sa may Isabela, nakapangasawa, nakaangkon sa mga kabataan, kag sa subong ahay. Wala na gid siya nakabalik diri sa Negros, wala na gid siya nakaibalo kung may mga kauturan pa siya diri. That is why ang ginapanawagan niya ini. No? Dugay-dugay aton ina espesyal no nga mangin bisita si Ma'am Ruby Vizca Mansibang sang Ilagan Isabela mga kabombo. Aton ini nga hibaloon sa iya kag we will allow her no sa last portion sa aton si pag-interview sa iya sa pagpanawagan man no sa kung sino man ang naka as early as this base pa lang nga samtang nga gina-interview ta si Ma'am na Ruby may manawag di ho nga ari di ang mga utod no ang pamilya nga nabilin ni tatay niya Ricardo Barona Vizca alias Carding diri sa may Negros Occidental kay ti kung wala nagid man dira sa may barangay Maaw Bago City I'm sure ti basi diri man no sa pila ka parte sang probinsya sa Negros Occidental o kung diin man napadpad kay ti mabatian naman kita sa bugos ng Pilipinas kag bugos ng kalibutan since we are fully digitalized mga kabombo batian na kita sa aton sining live audio streaming pinaagi lamang sa paglagon sa aton si official website ang www.bomboradio.com sa aton si local website www.bomboradio.com/bacolod sa aton sining Facebook Live, no? Makitaan ka mabatian kita, dugay-dugay i-post na naton no? Ang picture ni Tatay Carding karon sa pag-interview naton siya sining anak nga si Ma'am Ruby kag mabatian kag makitaan makita sa aton sining iya nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. No, don't forget to like, share, and subscribe, and don't forget to click the notification below. Agod nga ma-notify ko mo every time nga ma-live streaming kita diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Okay na kita dira. So stand by kay aton nga pamatian ang true to life story ni Ma'am Ruby Vizca Mansibang sa Ilagan Isabela no ang iya sini nga pagsaysay sang kasaysayan sa ila si pamilya na binagin sa iya sini nga amay nga si Ricardo Barona Vizca alias Carding 82 years old na subong naghalin dira sa may Bago sa may Maaw 14 years old siya. Ang last wish niya, suno pa sa iya nga ti antes siya kuwaon diri sa kalibutan, kay ti at the age of 82, gulang nagidman si Tatay Carding, gusto niya makita kung ari pa diri ang iya si makauturan o kung iya sini nga pamilya. Sige, kabay pa Lord, make a way. Philippine Standard Time, just minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Ari-ani aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Aton si iyang Grand Champion sang Bombo Music Festival 2020 mga kabombo. No, ang aton si Grand Champion nga ginatguluhan vows yari mga kabombo ang magpakaisahanay nga Alvarado sa pag-interpret sa ila sini mismo ging compose man nga ambahanon. Here it is, mga kabombo. So the thing that inspired us sa vows is that yung wedding na we were giving promises and makakasama natin yung taong makakasama natin habang buhay. Kasi we hear kasi sa music natin ngayon, puro broken, and we decided na we will make a song about weddings and the good side of love. Yes. So in that sense, we created vows. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time
until the end. I'll say I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you. And you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 mga kabombo. Amo yan itong aton si pambukas nga bahanon. The Vows mga kabombo, ang grand champion sa Bombo Music Festival 2020 mga kabombo. No? Kung kamo may arasang abilidad sa pag-compose ng mga original beautiful songs, no? Kailangan subong compose na kamo kay di amat-amat na kita. Nagabalik sa aton siniiyang normal life, old normal life, but it is already a new kind of normal life aton mga kabombo. New normal, ika nga sa aton siniiyang mga dear listeners. Sagod nga mangyan mapuslan no ang aton siniiyang abilidad sa ginhatag sa Dios sa aton, mapuslan naton mga kabombo, ma-entertain naton ang iban, no, ma-minister naton ang tagsa katigipusoon sa mga makabati sa aton siniiyang nga mga obra maestra, ang aton siging compose nga mga ambahanon. No? Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Antes kita magbuya sa aton sining pila ka mga commercials mga kabombo kay dugay-dugay no mangin after sang commercials naton, after sang aton siniiyang nga mga pahibalo, mangin special nga bisita or ang aton sining nga special nga bisita no ang aton nang iga-welcome si Ma'am Ruby Vizca Mansibang sa Ilagan Isabela no. Angot ini sa iya sining nga amay nga si tatay ni Ricardo Barona Vizca Elias Carding nga tumandok sang Barangay Maaw, Bagos City. No, nagapangita sa iya siniiya nga mga kauturan kay 14 years old pa lang siya nga nagbiya sa among lugar niya dira sa may Barangay Maaw, kung gidgali ni nga Kasimanwa, no? Dira sa may Barangay Maaw, Bagos City. No? I was born there sa may Hacienda Kamansi, may Barangay Maaw, Bagos City, mga kabombo. So kabay pa, makitaan ni Tatay Carding. Kay 14 years old siya naghalin dira, subong 82 years old na siya. Gusto niya, last wish niya, nga antes man siya kunukwaon sa Diyos, makita niya nga sini nga pamilya. Sige, ari anay hong aton siniya nga pag-invite sa inyo mga kabombo, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga matagpalati sa aton si Masuki. Ang ako siniya pamangkot, simple lang gid per memo. Ang pamangkot ko amo ni, gusto nyo bala nga magmangin milyonaryo, no? Nagilapit ng aton sini nga grand draw, January 21, 2023, mga kabombo. It's a Saturday, 3 o'clock in the afternoon. Pero, no, sa sini nga simana, may ginalawag pa kita nga mga winners naton sa gihapon. Padayon, why bugto, Botsilingon, you still have all the time, no, to make your last-ditch effort, mga kabombo, no? Agod nga mapadamong inyo siniiya nga mga entries, agod nga dako ang chance ninyo nga magmangin milyonaryo. If you want to be a millionaire, padala na kamo subong, magpamalaklon kamo sang anom ka mga
liave or keys mga kabombo. Iyari ang anom kamalyave. Bakal na kamusubong sa mawala pa dira o kung nakapadala na sa ila si mga entries, dugangi kay kadamo baya sang aton siniya nga mangin kontra, no? Ang aton sini nga mangin kontra sa padala o paggabot mula sa draw naton mga kabombo sa aton sini nga grand draw. Damo kamuya no? Damo ang aton sini nga mga kontra. So padala na kamo sa dugang pagini entries. Your last ditch effort nga magpadala sang madamo pagini nga entries. Ang anom naton ka mga keys o kunyave agud nga dako ang chance naton nga magmangin milyonaryo, yari ho. Bakal na kamo subong mga kabombo sang Silver Swan sukang puti sarap asim. Ang baklo ninyo ang stand-up pouch o kung sachets or label sang Silver Swan vinegar, no? Butsingon ang Silver Swan vinegar mga kabombo ang label butsingon ti sa may botelya, no? May label na siya mo nga nakatapik amo ng inyo siniya baklon. Kwaon nyo na ang mga kabombo ang inang label nga na, no, sa botelya. Hindi gani bakal lang kamo iya sang stand-up pouch o kung bakal kamo sang sachet mga kabombo, no? Damuon nyo damo nga stand-up pouch, no? Kahit hindi man naman ang ato silanggaw, no? Ang ibubo nyo da sa inyo siniya nga garapon o kung ano man sa suludlan. Basta importante, damo ang inyo sinimabakal nga stand-up pouch o kung sachet sang Silver Swan sukang puti. Nagailapit ng aton siniya nga grand draw mga kabombo. Ang grand draw naton kung sa diin amo ang inyo sinitsansa nga magmangin milyonaryo, no? Usually ang aton sini nga handom magmangin millionaire. Paano baka-baka, no? Paano kita makaangkon sa isa ka milyon? Bisan isa na lang ka milyon perti kabudlay. Pero diriya sa Bombo Radio gimpapos namon, no? Pinaagi sa promo. So, hapos kamo nga magmangin milyonaryo. Ang inyo himuon sa nasiling ko na bakal kamo sang anom ka mga liave naton for you to have a big chance to become a millionaire, no? Sa nasiling ko na ang unang liave ang Silver Swan sukang puti sarap asim. Stand-up pouch ang baklon nyo, hindi gani sachet, so kundi gani ang may label bala, no? Ang botelya na sa Silver Swan vinegar, may label na siya. Amo ang inyo sinihimuon nga proof of purchase, mga kabombo. Kay wala ka tsansa kung wala sang proof of purchase ang inyo siniiya nga entry, just like sang Silver Swan sukang puti. Okay? Hindi gani magpamalaklon sa matahom nga mga alahas, no? Ang alahas nga amugid ang makapayuhom sa kay nobya, no? Ang ngirit sa kay nobyo kung imo ni siya regaluhan, baklan sang R. Floreti Pawn Shop and Jewelry, no? Your Diamond and Pearl House, mga kabombo, no? Ang himuon diri isa ka coupon sa tagsa ka 100 pesos purchase sang jewelry, watches, or any pawned item, magprenda ka dito sa R. Floreti Pawn Shop and Jewelry, no? Sa tagsa ka 100, may isa ka naka-coupon. So kung magprenda ka to, thousands and thousands, damo na nga 100 doon. Damo mga kupon na imo makwa mga kabombo, no? Hindi gani, bakal ka sang alahas nga makapayuhom kay nanay, no? Nay, I love you so much and you deserve this. You deserve this necklace, no? Para sa kay nanay, why not, no? Ang iloy ko naglalain to kay iya sininga Heart of the Ocean, daw na missing. Kabay panay, no? Makita, makita lang. Makita lang. Okay? So, sa R. Floreti Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House, mga kabombo, no? Di gani, baklan si Tatay Relo. Agod nga si Tatay, deserving si Tatay, maedad na si Tatay, wala pa si Tatay Relo, abi baklan. Baklan si Tatay Relo. Di damo na nada nga 100 doon sa thousands of ang ang pagbakalo sang ang matahom nga relo, kundi damo ang inyong sinimangin proof of purchase. Manginliave ninyo agod nga magmangin milyonaryo kamo, mga kabombo, bilang gamiton nga proof of purchase. Ang isa pagid, ang panyawan, subong kinanglan ginaton i-boost ang aton sininga lawas, ang aton sininga health. For health is our wealth. So bakal kamo sang panyawan,
basta said marketing tatak magaling, no? Maghambal ka na gani panyawan niya ti banig-banig na mga kabombo nga nga bulong, no, nga parang aton ini tumaron ining panyawan, no? Ang inyo sini nga baklon ang blister pad o kun banig sang panyawan, no? Panyawan, luyang dilaw, mangosteen, makabuhay food supplement capsule, kay ti supplement nimo, no? Supplement capsule ini mga kabombo, food supplement capsule o kon panyawan banaba o kon garlic o kon makabuhay food supplement capsule, bakal ka muna mga kabombo. Kaya agad gamito ninyo nga proof of purchase. Panyawan, no? Again, basta said marketing tatak magaling. Yari pagiday ho, no, ang aton si mga kabataan amat-amat na balik sa klase, mga kabombo, ti kinanglan gina nila ang merienda. Di gani balunan. Agod nga hindi na lang magbakal, agod safe ang pagkaon. Kaysa subong nga daan ka ka very dangerous, no? Kung magkakaon-kaon ka lang da sa kilid. Kaya may mga bird flu, mga kabombo, ti hamakon mo na, no? Kinanglan na safe ang mga kabataan, himuan na lang sila sang sandwich, no? Ang Ladies' Choice Mayonnaise, bakal ka mo Ladies' Choice Mayonnaise, Mac reunion na with my one and only love, no? Ang aton sini nga Ladies' Choice Mayonnaise, ang baklo ninyo, stand-up pouch, pwede na nga mangin proof of purchase. Hindi gani sachet, pwede man ina nga mangin proof of purchase. Hindi gani label gid, no? Ang label ti ara man sa botelya sang mayonnaise or sandwich spread, mga kabombo. Ladies' Choice Mayonnaise or Ladies' Choice Sandwich Spread. Tiyan mo ng inyo sini isa pagid kalyave, agud kamo ang magmangin milyonaryo. Sa subong bakal pagid kamo, no? Damuon bakal sang kape nga Nescafe, mga kabombo, no? Ang Nescafe bango na with Nescafe. Ang pagbakal sang Nescafe, mga kabombo, no? Ang iya sinibalang bakal kamo sang yara sa sachet, no? Sa mga masunod nga klase sa Nescafe. Bakal kamo nga yara sa sachets sang Nescafe Creamy White, mga kabombo, in 29 grams. So, pangitaon ninyo ang Nescafe Creamy White in 29 grams ukon Nescafe Original in 26 grams ukon bakal kamo, mama bakal ko diho, may ara kamo Nescafe Creamy Latte in 27.5 grams. Nan, amo na inyo sinibaklon, no? In sachets na, mga kabombo. Amo na ng inyo siningamangin liave for you to have a chance to become a millionaire. Ari pagido, bakal man kamo sang sachet, no, sang Nescafe Creamy White Twin Pack. Ukon, sachet man sang Nescafe Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte Twin Pack in sachets ini, mga kabombo, no? So bakal lang kamo na sa sachets kay agod amo ng inyo sinigamiton bilang proof of purchase. Liave ninyo nga agod nga kamo ang magmangin milyonaryo. Ari pagil isa ho, daw uso gid subong ang stick, no? Di ba? Ang Nescafe in stick or packs, no? Nescafe Classic 2 grams. Na bakal ka muna sang Nescafe Classic 2 grams. It's either in sticks or packs, mga kabombo. Agod amo ang gamito ninyo nga proof of purchase. Liave ninyo, agod kamo ang magmangin milyonaryo. Isa pagid ang Orocan, mga kabombo, ari ho. Ang sabahin niya sang Orocan, sa Orocan maayos ang buhay mo. Ang proof of purchase mo diri gamiton, no? Ang product sticker nga yara nakatapik sa Orocan. Okay? Sa kada balde, cabinet, o kung ano man nga produkto or ang mga pagkabutang nga nahuman o kung na produkto sang Orocan, mga kabombo, may sticker na siya. Hindi gani ang coupon bala, no? Nga magbakal ka mo, gaan ka mo sang coupon, basta ara lang nakasulat ang tanan nga bombo promo titles na amo na inyo sini mga liave bilang proof of purchase ninyo, mga kabombo, agod kamo ang may chance nga magmangin milyonaryo, no? Okay na kita dira, kompleto na ko, anom ka mga liave, agod kamo ang magmangin milyonaryo sa maabot nga January 21, 2023,
ang aton sini nagahilapit na nga grand draw. But sa sini nga semana may chance pa kamo iya nga magdaog sang mga papremyo nga nagabalor 1,000 pesos worth of prizes every day sa tatlo ka mga winners naton every day mga kabombo. No? Antes man kita mag grand draw. So ang pamangkot Miss Jess, pwede pa kami kapadala sa entries. Pwede pa even during sang grand draw sa January 21. May cut-off date lang kita mga kabombo, 12 noon sa aton siniiya nga grand draw nga agod nga masiradhan na kag matipo na dala. Tanan ninyo nga mga non-winning entries, tanan ninyo nga mga entries nga wala nagabutan since day 1, since week 1 mga kabombo, no, hasta sa subong, hasta na sa inyo si pagpadala, no, sa aton siniiyang allotted time, no, nga pwede pa kamo maghulog sa mga entries, dala na ina, qualified ina sa aton sila grand draw. So don't you worry, ang tong inyo sinidamo-damo nga mga entries nga wala ginagabutan, dala na ina, no, ang inyo sining non-winning entries qualified ina sa aton sila grand draw. So ano pang inyo sining ginahulat man, open pa hang aton sining mga designated drop boxes, no, gipamutang gintalaptap naton sa bilog nga syudad sa Bacolod, kabugusan na probinsya sa Negros Occidental para masapo sa inyo. Kag diri mismo sa aton sing station, we have our drop boxes here. So kadto lamang kamo diri kung lapit kamo kag maghulog kamo diri sa inyong mga entries kay wala pa sira ang ganhaan, no? Basta pa ini sa Enero 21 ang aton si pagpamaton sa inyong mga entries para sa aton siniiyang naghilapit nga grand draw. Okay? Ate, sige. Ang anom kaliyave, agod kamo ang magmangin milyonaryo. Dako ang tsansa ninyo nga magmangin milyonaryo. Ano gani? Baklon nyo sa subong, no, damuon ang Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Silver Swan, sukang puti. Sarap asim. Our Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Paniyawan, basta said marketing, tatak magaling, kag syempre ang Ladies' Choice Mayonnaise, Mac Reunion na with my one and only love, and Nescafe, bango na with Nescafe, mga kabombo. Di okay na kita dira, no? Orocan, sa Orocan, maayos ang buhay mo. Silver Swan, sukang puti, sarap asim, mga kabombo. Sige, no? Antes makita mag-welcome sa aton sining mga guest, no? Ari anay pila ka mga aton sining mga pahanumdom importante kag aton na nga mangin kaupo ng aton sining guest sa sining hapon makabombo. Live and direct dito sa Mailagan, Isabela, mag-share sa ila sining true to life story, no? Ang aton sining letter sender, aton sining guest si Ma'am Ruby Vizca Mansibang sa Ilagan Isabela. Ay istorya sa iya sining amay na si Sir Ricardo Barona Vizca Ilascarding tumandok sang Barangay Maao, Bagos City. Pagkatapos gilamang sining pila ka mga pahanumdom. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Inarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga
Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaang kahapon lamang, 38 minutos na nakalipas sa takna alas 2. Yari na kita mga kabombo no, sa atong siniyang main menu, ang inyo sining mga kasaysayan. Kag sa nasiling ko na, mayara kita sang espesyal nga bisita, pinagi sa atong sining special communication mga kabombo. No? Atong sining very special guest, no? Nagapakilala lamang sa kay sa aton sining letter sender si Ma'am Ruby Vizca Mansibang sa Ilagan, Isabela, mga kabombo, no? Ara da may pila kita dira ka mga pictures, Bombo Harold, kung hindi pa gid man siya ready, no? Ang okay na siya. Sige. Yari na sa aton siniyang linya si Ma'am Ruby Vizca Mansibang, live and direct gikan dira sa may Ilagan, Isabela. Ma'am Ruby, good afternoon. Afternoon, ma'am. Kamusta, Ma'am Ruby? Kamusta ang buhay-buhay dyan po? Uy, kasama pala si tatay. Yes, ma'am. Ada ko diri, ma'am. Ate, amakon mo na. Okay, ti. Taga-dirigid na, Ma'am Ruby. Kabaluya si tatay mag-ano mo,
no? Diri gina saya tumandok kina diri sa may Negros Occidental, no? Dito ko ma'am sa Negros Occidental, Banago, Maaw. O, sa Bago, tay, sa Bago. Sa Maaw kami na sa ma'am sa Barrio, Maaw. Oo, before Barrio Maaw, subong barangay Maaw na, tay, abi mo, diragig ko, tumandok, gid ko da sang barangay Maaw nga sadto, ginatawag naton nga Barrio Maaw, no? Si Miss Jazz, by the way, tay, ako, si Miss Jazz, no? Ang imo siniya kasimanwa dira sa may syudad sang Bago. Ma'am, dito kami man naka-install sa Hacienda Mercedes, ang amon Barrio, Maaw. Aha. Pero dito ako naka-install sa Hacienda Mercedes. Dito kaya tayo sa Hacienda Mercedes? Ma'am. Aha. Ako naman niya tayo sa Hacienda Kamansi. Hacienda Kamansi, Barrio Maaw, Pusubong Barangay Maaw na ina. Sa Bago City sa may Negros Occidental. Opo, ma'am. Aha. So, si Ma'am Ruby, Yes. by the way, Bombo Harold, kindly anay balakay parang may ibutang lang ko diri ho sa aton siniya ifulan siya anay Bombo Harold, no? Kay ang aton sining espesyal nga bisita sa sining hapon, no? Si Ma'am Ruby ni, no? Ma'am Ruby Vizca Masibang. Ma'am Ruby, ikapila ikaw yung nga bata ni Tatay Carding? Ma'am, hindi ako marunong magbisaya. Okay. Ma'am Ruby, pang-ilan ka na anak ni Tatay Carding? Pang-apat, ma'am. Ma'am Ruby? Pang-apat po, ma'am. Pang-apat. Ilan kayong magkakapatid? 6 po, ma'am. Okay, 6 kayong magkakapatid. So, pang-apat ka. So, ang sabi mo nga, Ma'am Ruby, na matagal na palang hinahanap ni Tatay. How old is Tatay now, Ma'am Ruby? 80 years old, ma'am. 82. Yes, 80. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Aha. So, noong 14 years old pa lang si Tatay, noon yung time na yon na 14 years old siya, umalis na siya dyan sa kanila sa may Bago, sa may Yes. Maaw, Ma'am Ruby. Yes, ma'am. Yun ang kwento niya, ma'am. Sige. I-allow ko si Tatay Carding. Tatay Carding, i-istoryang imo sininga experience tay? So, ma'am. Paano ka napunta dito? Pagto din sa Manila, agency yung nakuha sa akon. Nagpa sa ahensya. Kwento ka. Tuloy mo. Tapos, nagkuha ako dala ko ng amo ko, ginawa ko sa agency. Nagkanto ko sa Angeles, Pampanga, ginawa ko ng amo ko. Aha. Katapos, hindi ko maagwantahan ng obra ko dito. Napuli ako ulit sa ahensya. Kabugat ng trabaho dito sa amo kong auna. Tapos kinuha ko ni Miranda, ni Mr. Miranda. So nakakadto ko sa Isabela. Dito na ako nakaasawa, ma'am. Aha. Tapos hindi ako nakapuli sa amon, sa aton sa Negros. Kabod ko nga, budlay siyang makabuhi, wala siyang kwarta na pagpiti, ma'am. So nga, di rin ako magkasawa. Bantod-bantod na lang sa mga taga-diri. Kasi kabudlay siyang pangabuhi na, ma'am. Hinihintay ko. Okay. Baka, ang akon, mga hod kon buhi po sila. Alam ka, kiling ko kini tiya ko nga Magdalena.
Ara ko diri sa Isabela. Kinintiyay ko nga lusing barona. Ang asawa niya si Boning Salvador. Aha. Asawa ng tiya ko. Okay. By the way, tay, dali lang kitay ha. May pamangkot ko sa imo, tay ha. Aha. Tay, bali taga diin ginang imo si maginikanan. Sinong imo sini nga amay gid abe? Ang tatay ko man taga sa ibang probinsya. Mag-iisa ka nga anak. Sino ngalan sa imo tatay? Sino ngalan sang tatay mo? Carlos Vizca, ma'am. Carlos Vizca. Ma'am, yung pangakuan niya, palayo niya, Carling. Carlos yung talaga, doon na yung pangalan. Aha. Carlos Vizca ang imo sini nga amay. Pero sa diin siya nga probinsya, diin siya tumandok. Ito siya sa Leyte, ma'am. Leyte. Okay. Taga Leyte. Taga Leyte. Okay na Bombo Harold. Ang imo sini nga Iloy. Ang Iloy ko si Felicidad. Taga La Carlota. Okay. Doon sila nakita. So imo sini nga Iloy amo gidya ang tumandok diri abi sang Negros Occidental sa syudad sang La Carlota. O siya, doon sa mga inanak sa La Carlota. La Carlota. Ano ang apelyido ni nanay mo? Barona? Barona, Felicidad Barona, ma'am. Felicidad Barona. Ang Barona, yan na B, gidya nga B, kag duwa ka R? B, boy, ma'am. Boy. Okay. B-A-R-R-O-N-A. Oo, ma'am. Aha. So, Felicidad Barona, no, taga La Carlota City, Negros Occidental, gid. Ang amay mo, taga Leyte. So, dira ka mo iya abi tukod sang pamilyang imo maginikanan sa may Baryo Maaw, no? Sa una barangay Maaw na Paluwag Subong Tay, sa may Hacienda Mercedes kamo abi tukod sa pamilyang imo si maginikanan. O dito kayo nag-star ang obra ng tatay ko dito, no? Magkuha ng tubo, nagpasa ng tubo, magkarga sa bagon. Aha. Yung obra niya. Ambot karon kung baka patay na sila karon na, tigulang na. By the way, tay, pila ka mo ka mag-ululutod? Si Arom kami yan. Anom? Tapos si Kwan. Yung nauna. Ang kamagulangan? Ako nauna, tapos si... ikaw ang eldest, tatay. Bali, ikaw, tatay, ang eldest. Panganay ka? Panganay. May segunda si Tarsilo Baron Vizca. Sino ngalan niya? Si patay na yan, si Tarsilo. Tarsilo. Patay na yung utod ko. Oo. Ang manghod mo bali. Ang gadason sa imo si Tarsilo, napatay na to yatay? Patay na sa ma'am. Tapos si ang utod ko nga katlo, si Norberto. Aha. Norberto Vizca. Tapos si Licolito Vizca. Saka ang sino to tay? Ang ikaapat? Sino to? Si ma'am, si Licolito Vizca. Ano? Ano ngalan niya? Lito Vizca. Lito? Oo, ma'am. Oo. Lito Vizca. Okay. Ang ikalima? Si Muling Vizca. Babae, ma'am. Tapos? Wala naman. Sila talaga ako mga utod. Oo. Balitay sa inyo nga mag-ululutod, anom kamo, puros kamo tanan laki? Tatlo kami mga lalaki. Apat kami lalaki, 2 ka babae. Okay, ang 2 ka babae. Sino na gani? Puros manghod ang 2 ka babae? O, manghod ko. Oo. Sino to gani tayo ang 2 ka mga babae? Sino daw? Ang akon manang man si Opring Vizca. Opring Vizca. Ang akon magulang. Tapos si ako na, tapos si Tarsilo. Ikaw gali ang second from the eldest, hindi kaya panganay? Hindi man, may panganay ako sa babae.
So ang isa ka babae tayo nga utod mo sino gani? Kami, dati muling biska, ma'am, ang mangkuhan ko. Sino? Monica? Muling biska. Ay, okay. Si Monique? Muling, ma'am, muling. Muling Viska. O, sige. Tayo sang naga-estar ka mo dira sa may Barangay Maaw, no, baryo, para sa unang panuwag, dira sa may syudad sang Bago. Ano ang paghalin mo 14 years old ikaw, bangod sang kapigaduhon nga naghalin ka dira abi kang nangita sang trabaho dito sa Manila? Ang kwan ko, nagpunta ako sa Manila, ko lang ahiahin siya, agency. Ay, okay. Sa agency. Kaya ti ikaw second from the eldest mo. So tayo nga kon nga pamangkot, sang paghalin mo dira, 14 years old ka. 14 anyos ka to? Opo, ma'am. Oo. 14 anyos. Paghalin mo dira, si tatay mo, kag si nanay mo, buhi pa? Buhay pa, ma'am. Ang buhay ko para sila. Ang imo, 5 ka mga utod, buhi pa man? Ambot, ma'am. Nung buhay pa sila? Hindi, alamin ko, paghalin mo dira bala, ang mga utod mo, buhi pa man? Buhay pa sila, ma'am. Tanan sila. Tanan sila, ma'am. Buhay. Okay. So, 14 years old, hasta nga nagpa-Manila ka, hasta nga nakapangasawa ka. Sino gani asawa mo tayo? Ngalan sa asawa mo? Si Pasing, ma'am. Pasing Bika. Pasing Dansil. Pasing Dansil, ma'am. Dansil. Okay. Well, ma'am. Taga Isabela, gid. Pilang inyo tanan nga mga kabataan, liwat gani, pila to sanday si Ma'am Ruby, pila sila kabilog? Anong kami, ma'am? Pila sila kabilog ang mga kabataan mo? Anong kami, ma'am, ang mga anak ko, anom? Ay, parehas gid sa imo tay, no? Anom ka mo ka magululutod, ang mga kabataan mo, ano man? 3 ka lalaki, 3 nga babae. Okay. Ti si Ma'am Ruby, amo na siya ika-4, sunod pa siya kaina. May ka-4. Bali si Ma'am Ruby, amo ika-4 mo tayo nga bata, amo na siyang sa tupad mo kag nagpanawagan. Ano, ma'am, ka? Oo, siya na. Si Ma'am Ruby, amo nang ika-4 mo nga bata, ang tupad mo da bala subong? Ako, diri na siya, ma'am. Oo. Siya na ang imo tupad, si Ma'am Ruby. Ako, ma'am. Oo. Tidra ka subong ga estar sa iya? Dito ako sa baryo, ma'am. Pasapasula ko dito sa iya, sa anak ko. Sa Ilagan, dira sa kay Ruby. Ma'am. Sige. So, sang sumugod nga naghalin ka dito, 14 years old ka lang, subong pila na tayo imo edad, 82, di ba la? Oo, ma'am. Oo. So, wala kagid nakapulo pa uli sa inyo. Humalin nga naghalin ka dira nga 14 anyos sa may Bago. Wala kagid nakapulo pa uli, abe? Wala mo, di ko lang pauli sa budlay ang buhay, saka baka hindi ko lang ako, kaya wala lang ako nun paulian. Oo. So wala ka nagikapauli. Sang ara ka to sa Manila, hasta nakapangasawa ka, as sa subong, wala ka ginabi naka-communicate sa ila. No, wala ka kasulat, kaya siguro, wala pa man siguro, sang time to time, wala pa to cellphone? Wala pa, ma'am, hindi ako nakapauli, hanggang nakaroon. Di wala ka ginakatawag abi sa ila, nakakomunikar? Wala, ma'am. Wala, gid. Wala man, ma'am. Pero nakalisensya ka to paglakat mo. May mga nagalisensya ko, yung dulong po na nanay ko sa akin, sa ahensya, sa Bacolod. Ang ahensya na, anong ngalan sa ahensya sa imong trabahuan? Dito, ma'am, sa One Lola, Tondo, Manila, yung kwan. Ang ako nun, ahensya nun si Roberto Gonzales. Roberto Gonzales. Si Roberto Gonzales. Ang address na daw ko sa una,
1105 Bonlona, Tondo, Manila. Ay. Pero diri abi sa Bacolod, ang branch na sang ahensya mo, ano na ang ngalan niya man diri? Sinutong ginkantuan mo diri sa Bacolod? So, sa ayong recruiter ma'am nagkuha sa akon. Oo. Anong inyo tay nga nature sa imo trabaho? Ginrecruit ka para sa ano nga trabaho? Houseboy ma'am. Ay, okay. O, houseboy. Ti pila ka katuig sa Manila, sang ti syempre nag-houseboy ka, gindulong ka ni nanay mo, ti wala ka gikupulo padala, abi, bisan gamay lang da sa parte sa imo siniiya nga sweldo? Wala ma'am, barato lang yung sweldo dito sa una. Ti anong rason tay? Anong rason nga wala ka gid abi nagtawag, nag-communicate, wala ka man nagbakasyon? Anong rason mo ako? Hindi ko na kayo balo na ako ma'am. Hindi mo ako marunong magsulat. Ti kundi indulong ka ni nanay mo, paghalin mo diri 14 anyos ka, bata pagid. Ti ano hambal ni nanay mo, ano ang mga katapusan to nga halambalanon nga ginhambal mo kay nanay mo? Siling ng nanay ko, siguro hindi na tayo magkita karon, hindi na kami magkita ay. Ay? Nga aman. Ambot na nga ba ako. Hindi na tayo magkita ay siguro karon na ako. Ahay. Amo na hambal ni nanay mo? Sinahan nanay ko pa. So gahibi ka man to tay, ano man, inang napilitan ka o kung halog sa buot mo nga dito ikaw magtrabaho sa Manila, kagbayaan mo sila. Si nanay mo, kay 14 years old ka pa man lang mo. Amo mo lang kuhan ma'am. Hindi na ko magkabalo magpauli. Amo nang rason mo, okay. Budlay gid man, no? Wala kabalo nga magsulat. Tapos wala man telepono, no? O ma. So, sang ara ka dito sa Manila, sang nagatrabaho ka dito, tay, inang pilaman ka tuig nga antes ka man nakakilala sa imo siningan nangin asawa, no, ang nanay abi nanday Ma'am Ruby, no, pila ka man ka tuig to nga nagtiner sa Manila, tay. Antes ka pa man ni abi nakapangasawa kag dito na sa Isabela nag-estar dira subong. 3 ko tuig bang sa Manila. 3. Tapos may kakilala ko taga Isabela. Oo. Kasi niya nagupod ka sa akon sa pagito sa Isabela. Oo. Nag-start ako sa among ko sa dito sa Manaring sa baryo namon. 3 ko tuig dira. Nagabot na ko sa Isabela 1960. Subot silingon 3 years ka sa Manila, nagaling kiti 14, 15, 16, 17 ka. Bata gyapon, no? 17 years old ka kag nag-silo dira sa may Isabela. 3 ko tuig ma'am sa among ko sa Manaring. Doon ko na yan. Tapos ang trabaho ko noon ka dito magpakaon ng baboy, magluto. Tapos ng kiskisan, 3 ko tuig sila. Putay sa nagatrabaho ka dito sa Manila hasta nga nakapa-Isabela ka, naidlaw ka gid sa mga ginikanan mo o kung gusto mo na abi magpauli? Pero di ko kabalo ka buhay pa sila man paano pagpauli ako kung wala na akong mga pulian dito. Oo, sang time ba lang nga bataon ka pa nga ti. Ahay, gusto ko makita ako maginikanan, mapuli ko to bala galing hindi ka katultol. Oh, ma'am. Ti sa subong tay kay amo na lang imo sini nga edad 82 years old. Dira ka naga-estar sa balay ni Ma'am Ruby? Hindi may dito kami sa baryo namon ma'am sa baryo Bangag. Sa diin? Dito ako naka-estar sa baryo Bangag ma'am. Bangag. Sa Ilagan Isabela. Sa Ilagan Isabela. Okay. Buhi pa man imo nga asawa? Buhi pa, ma'am. Okay. Pila na subong ang sinugan ni asawa mo tay sa liwat?
Si Pasing man, Pasing Dansil. Parang dalaga pa siya. Oo, Pasing Kansil. Pila na edad subong ni Nanay Pasing? Parehas kayo, ma'am. Kahit ito. 82. O, sige. Ang imo sini nga mga kabataan nga anom kabilog, buhi pamantanan, pamilyado na. Oo, ma'am. Pamilyado lahat. Adon sa lahat, ma'am. Aha. So, tay, kay ti wala nagita balas ang panahon, ang akon sini nga ihatag sa imo, no, nga ang imo sini iyang ang imo sini nga panawagan, no? Sa imo si mautod kung buhi pa o kung patay na. Ti ang imo sini iyang mga utod dira ano man kabilog. Abi ipanawagan sila isa-isa tay, no? Kabasi gapamati sila diri kag hindi man guro sa anom dira. Like for example sa anom wala na to sila sa Maaw basi bala ari man diri sa pila ka parte man sa Negros so kung sa iban nga parte sa Pilipinas kay mabatian kita sa gihapon tay. Tatay Ricardo, aber, isa-isa ha sila tay, panawagan. Akon mga utod, kung buhay pa ka mo, are ko diri sa Isabela. Kuan na yan, Norberto, kung buhay ka pa, buhay pa si Manong mo, si Nicolito, ikaw muli, kung buhay ka pa, are ako diri sa Isabela. Kuhaan nyo ako kung gusto nyo kuhaan. Siguro lang na ako. Gusto kong pumunta dyan. Sa akong mga tiya, si Felicidad kung buhi pa, si Magdalena Barona, kung buhi pa ka mo, ari ako diri sa Isabela, buhi pa ako. Ang imo na mga tiya, utod na ni tatay mo o ni nanay mo? Utod ni nanay ko, ma'am. Oo. Sa La Carlota, abe. Sa kuan ni Magdalena Barona, kung buhay ka pa, ari ako diri sa Isabela. Kung gusto mo makitaon. Saka ni tiyo ko nga kuan, asawa ni tiya ko, si Salvador Boning Salvador. Saka akong pinsan ko si Felipe Salvador, kung buhay pa sila. Diri ako, buhay pa ako. Ahay. Okay, ako nang dyan sa... Sana magkita-kita pa tayo. Makita nyo pa ako nga buhay. May ginabatsyag ka man subong tayo, may balatian ka subong kung waay man. May balatian ako, ma'am. Yung sakit yung mga dito ko sa... Kalalabas lang sa hospital, Kalalabas ko lang sa hospital, ma'am. Ahay. Ano ang imo balatian, tay, how? Lagi sakit ko. High blood. Saka... High blood. Yung kwan, ma'am, may bato, ma'am. May bato sa ako. Sa ano? Kasurkid na yung sakit ko. Sige. Sige, tay, ang imo sinikabay pa, no? Saan ang birthday ni tatay, gani? Marso 22, ma'am, 1942. Oo, sa March 22, mabali ma-83 ka na. Oo, ma'am. Oo. Advance happy birthday tay, kabay pa nga ang imo siniya nga wish, no? Maangkon. Kag tay, pwede mo ko mahatag sa imo sini nga bata sa kay Ma'am Ruby? Hello, ma'am. Ma'am Ruby. Sige. Since nga wala na po tayong oras, ma'am, pwede ka rin po makapanawagan. If in case nga they want to communicate with you, yung mga pamilya niya, sa yung complete address at saka yung kung pwede may contact number, may ibinigay ka dito na contact number sa'yo. If you are willing, no, i-announce niya ngayon, no, on air. Go ahead, Ma'am Ruby. Ang last na panawagan po ninyo. Nananawagan po ako sa mga kapatid ni Tatay Cardo. Kung buhay pa kayo, lalo na sa mga auntie niya, mga pinsan, mga pamangkin, siguro may mga FB Messenger din sila, ma'am. Pwede nila akong tawagan dito sa may Messenger ko at saka sa aking cellphone number, ma'am. Nandito kami, ma'am, sa Bliss, Ilagan, Isabela.
Saan po? Bliss Ilagan Isabela, ma'am. Bliss? Barangay Bliss? Bliss Ilagan Isabela Ilagan or City, Isabela. Barangay Bangag, Ilagan Isabela. Okay. Doon po si tatay nakatira kasi sa baryo, ma'am. Sa okay. Barangay Bangag, Ilagan Barangay Isabela. Bangag, Isabela. So, malapit lang naman, ma'am. Pinakuha ko lang siya dito. Okay. Sige. Ma'am, pwede mo ma-announce ang Facebook mo? Ano gusto mo sa Facebook mo? Anong i-announce yung Facebook mo at saka yung contact number po ninyo? Gusto mo po? I-search niyo po ang Ruby Vizcamansibang. At tawagan ako sa aking cellphone 090-50-31-7208. Okay. Again, 090-5031-7208. Ma'am Ruby, Yes. maraming salamat po. Ma'am, at binigyan nyo ng pansin, ma'am, ang aming panawagan na sana mahanap ni tatay ang kanyang mga kapatid. Kaya nag-message kami, ma'am. So, ibig sabihin, Ma'am Ruby, hindi mo na-meet ang pamilya ni tatay mo dito. Yung mga cousins mo, hindi mo na-meet? Hindi po, ma'am. Ay. Siguro marami rin kasi 6 din silang magkakapatid, Ma'am Ruby, no? At least sana makita nyo lang yung family nyo dito. I'm sure they are very much welcome sa kanila na makilala kayo in person or matawagan din, kahit na matawagan lang si tatay, no, ng kanyang mga kapatid or mga titos and titas niya, no, Ma'am Ruby. Yes, ma'am. So maraming salamat po and God bless, tatay. No? Magpakabakod ka, tay, ha? Be strong, 82, bakod pa na, no? Kailangan magpakabakod ka, tay, parang kung magkitanay na kamo, kundi ara ka pa ya, kag bakod ka pa, kung gusto nila nga mag-reach out sa imo, kung gusto nila abya nga magkilit-anay kamo nga mag-ululutod, kung buhi pagidman kamo. Pero tay, 82 ka, ang magulang mo nga babayi, pila tong edad, ha? Pilang magulang mo? Siguro ma'am, ang bait namin ni mga 84 na siguro siya karon. 84. Pero hindi ko alam ba kung buhay pa siya. At least, sige lang Kay ikaw gani, strong patay, no? 82 ka, siguro 84? Opo. Ang magulang mo, tag 2 years man lang, ang mga mangod mo, tag 2 years man lang agwat? Ma'am. Sige. Tatay Ricardo, kag Ma'am Ruby, sa inyo po dyan sa pamilya ninyo, God bless po. Sana makarating ang mga mensaheng ito at matawagan po kayo at makikita-kita sila ng magkakapatid. Manang Ruby, maraming salamat po. Maraming salamat, ma'am. Ma'am. Maraming salamat, Bombo Radio Bacolod. Sige. God bless po. God bless, ma'am. Amoy mga kabombong aton sin espesyal nga istorya sa sining nga hapon. So sa kung sino man ang pamilya no ni Tatay Ricardo Barona Vizca alias Carding, no, pwede ka mo kapakig-angot sa isang bata nga si Ruby Vizcamansibang sang Ilagan Isabela. No, sa sining nga pwede niyo siya makitaan sa isang nga Facebook. Ang Facebook name ni Ma'am Ruby as is, no? Ruby Vizcamansibang. Okay? Kag pwede ka mo contact sa iya, no? Sa pamilya ni Tatay Ricardo Carding, no? Ang yung nga cell number 0905-031-7208. Again, 0905-031-7208. Lakita sa panahon mga kabombo, no? Sa aton siniyang mga dear listeners, kag kung kamo mayaraman sa kasaysayan, kaangay sini kapangita kamo sa inyo sini nga
madugay na nga miyembros ng pamilya nga wala ninyo nakitaan, pwede gid, no? Wala sa imposible sa sininga kalibutan. Yari anay hong aton sininga words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. Before I say bye-bye, mga kabombo, ari ang aton sininga words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken, no, from the book of 1 Peter chapter 5 verse 7. Kung kita ba lang ginakahadlukan sa mga nagakatabo sa aton si palibot, kung ano man nga klase sang fear, mga kabombo, no? Aton sini nga mga anxieties, tanan-tanan nga man negativity sa aton kabuhi. Itugyan na sa aton si mahal nga makaako. Kay palangga niya gid kita. No, naghambal, cast all your anxiety on Him, on our God, no, on our Lord Jesus Christ, because He cares for you. He cares for you and for me. He loves you and He loves me. He loves us all. Rason man naging padala niya sa bugtong anak, agud kita ang matagan sang panibagong kabuhi, tubuson kita sa aton sini nga mga sala, no? Very simple nga Bible verse, pero kanami-nami pamatyagan bala as if bala God is thrusting His loving arms to you, no, hugging you and telling you, I love you, I care for you, no? That is why every time, not only every time nga may ara kita sa mga problema, no, itugyan na sa iyang tanan-tanan. Just cast all our anxieties, all our fears, all our problems, trials in life on Him, because He cares for you and for me, mga kabombo, no? Sa Philippians 4, chapter 4, verses 6 to 7, nagambal, do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your requests to God, and the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. No, mga kabombo. Casting all your care on Him, He cares for you, mga kabombo. It's bye-bye time na. Ini ang inyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin,